Sa ulo-ulo, sa talong ni Armando. Just lang. Sa ulo, sa nagabaga nga balita. Namuna natabo, isa ka probinsya sa Iloilo. Pilas sa siko. Mga bukol sa ulo. Kag mga bukol, lagob sa idalom sang talinga. Kag pagpananakit sang kalawasan ang naagong sang 14 anyos nga dalagita matapos pulihan sang 3 man kadalaga. Bangod sa ginapasuni agaway sa lalaki, sang tinalikdan nga adlaw sa isa ka banwa sa probinsya sang Iloilo. Ang biktima, isa ka lamharon kag sa dira nga probinsya. Samtang ang 3 ka suspetsado ginkilala kanday. Una, si alias Buriring, 17 anyos. Ginapahayag nga nobya ni Armando. Ikaduha, si alias Kadiding, grade 9. Kag ikatatlo, si alias Buriday, grade 8. Samtang ang lalaki nga ginapahayag, ginaagawan kag gintunaan sang away sang mga dalagita ang ginkilala kay Armando nga 18 anyos. Ilan tawa? Tungod sa hotdog, sila nagdumog. Dali pa kayo pipong koplas na tomate kay subong at punto por punto mga kabataan na ekratan sila naman ang mabuyayawan. Una ka punto. Tani Buriring, Kadiding, kag Buriday, si Armando ang gindumog ninyo. No? Siya ang ginsapote ninyo, ginpulihan kag ginkastigo. Kay siya man tong ginhalinan sang away ninyo. Kag sang dumugay ninyo. Bawa ka simple, gid lang. Kamu tanan, nami pang bonggoon. Ikaduha nga punto. Mga totoo, mga inday, no? Kamo, ginapa-eskwela sang inyong mga ginikanan para hindi magsuso, magno-no sang asin kag among inyong sudan. Ginatinguhaan nila para mangin maayong inyong buwas damlag, pero lang tawang inyong obra, nagdinomugay. Pahuya-huya ka mo sa inyong ginikanan. Pahuya-huya ka mo sa inyong pamilya. Te okay man, nanamitan ka mo, mayo balatani ko ng inyong ginadumugan, ang kagwapuhon daw Koreano. Pero lang tawan niyo si Armando. Daw bitikon nga ido, ang itsura ni Armando. Oh, Diyos ko. Ikatatlo nga punto. Bawa ka mga bata, pa wala ba na kululong inyong mga sarabutan, pero itong mga ikratan. Ay, ang bota lang sa una, mga amo ng edad. Ang ginadumog, ang lago kag ang labadahan. O kon ang hulugasan nga pinggan. Daw haluson gani makahampang tungod lang sang obra, tapos kamuyahon ng tawa. Dumog ang pastime ninyo nga apat. Nasadya sa inyo, damo ka mo free time. Nagdinumugay na lang kamo inyo. Mayon na kayo wala akong planakit ang lawas ninyo. Nagkalahoyan ang mga pamilya ninyo, mga tunto kamo. Tapos ang tawa, nagdinumugay kamo kay nga. Nag-inagaway kamo sang talong ni Armando. Ginagawa ng iyang kamuti, kahit siyempre, nagkali naman siya sang iban nga mani. Ikaapat nga punto, bang mga ini nga pang-idaron sa subong? Ba, Diyos ko. Sa una yan, nag-Chinese garter pa. Subong niya nagadumugay na sila. Tilantawa mo na kalamharon, pero naaraduhan na, nabulkitan pa. Kung mag-agaway ka mo sang lalaki, daw makasarang na kamo. Daw mabuhi, nagig ka mo, no? Wala gani gahambad ang mga 40 na may kwarta, na may obra, may sinutan. Wala gani gapon lalaki. Kamuya, nag-inagaway tungod lang sa kamuti ni Armando. Ano na kulbaan ka mo maubusan? Nami man ang magdali ka mo. Pero taning inyo tandaan, no? Biskan last trip, basta ikaw ang ara sa front seat kag legit. Ano ni mo ng first trip? Nga ikaw ang kabit? No? Gani ka mo nagaginalig ka mo? Doon ka mo gusto kong mabayaan, no? Nami ka mo patindugan sa plaza sang monumento. Pero dapat ka mo magtindog-digdog ang bukbuan sang simento.